Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:01. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 sa liwat, mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang aton sining mga kaaksyon, mga tagparamati sa tabok sa kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sa Gemera, Sililo, Capisa, Clan, Antique, parts ng Palawan, parts ng Masbate, sa Kutob, Malabutan, sa aton sini broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan, Aksyon Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, petsa 27 na. Liwat naman nato nga may kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulo na Manila sang pinakaulihing labas na tipon nga mga balita. Mga balita nga inyo man mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sang inyo palatuntunan. Ang aton katimbang kada hapon sa sining pagpangalagad sa inyo nga palatuntunan, ang aton sining Patrol 2. Ang aton sining Crosswell Patrol nagalambiyong na. Sa pila ka bahin sa Metro Bacolod, ato naman liwat gabantayan kag himulsuhan. Amat-amat naman nga nagahinunod ang aton sining adlaw. Dugay-dugay sirom na. Ano pa nga mga eventualities nga magaluntad diri sa Magbanua sa Bacolod, pila kabahin sa probinsya sa Negros Occidental. Ara si Aksyon John Diaz nga mag-responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Ninyo Bugina. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert si Sir Elray Dotilios. Dito sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang korman sa sining palatuntunan tag sa kabiyernes hasta Sabado, Action Report Afternoon Edition. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua, op din ninyo ako sa labilin. 56 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa balita, nasa aksyon. Manaya-nayang lakas ang panahon karon nga hapon. Hindi man masyado mainit, hindi man masyado matugnaw. Katamtaman lang. Kumbaga sa mga Tagalog pa. May mga porsyon sang Bacolod nga may pagulugalom. Hindi taman kung kaisa malikawan ang pagulan-ulan. Intertropical Convergence Zone ang naga-afekto sa Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Ang Western Visayas dala ang Negros Occidental kag Bacolod City. Makaangkon sang magulugal-umon nga kalangitan nga may paglapta-lapta sang ulan. May paaman pagamay nga pagpuno pa naguob kag pagpangilat. Ina sa nasiling ko na dala sang Intertropical Convergence Zone. Sa mga balay nga nag-istar sa pangigaron sa aton kasubaan, sa mga balay nga sa mga
pulo pilas, pulo pangpang sang aton kabukiran, alerto lang. 24 oras, base blagol pila magtaas ang tubig sa aton nga mga kasubaan or base sa sobra nga ulan-ulan, base maghumok ang duta kag may mga gamay nga landslide. Pwede lang likawan ta ina. Importante preparado sa anuman nga sahi sang trahedya. Una sa balita, una sa aksyon. Masami naton nga panawagan sa publiko. I-sustain tarang gihapon ang aton sinig na tawag nga health protocol. Ara gihapon ang pamahog sang COVID-19. Ara gihapon ang pamahog ni Delta variant. Although nga daw nakagulugin hawa gamay ang Bacolod kag Negros sa Occidental, nag-reduce gid man ang mga COVID cases sa pila ka mga barangay diri sa Magbanua sa Bacolod, sa pila ka mga banwa kag syudad sa palibot-libot sang aton nga probinsya. Amo na nga hindi na ta maghatag kumpiyansa, ha? Importante nga ginasunod ta lang ang panawagan sang aton nga local government unit, especially sa Bacolod. Panawagan ni Bacolod City Mayor Emilio Bing Lunardia, ni Congressman Greg Asataya, City Council sa Bacolod Vice Mayor Elcid Pamilyaran, i-sustain talang palihog, paiway tang mga pagtipon-tipon, ang mga ulokasyon, pinamilya, kumayara gid man, pamilya lang ara sa sulod sang balay. Ayaw na mag-uluagda, ha? Paiway ta ng mga pag-uluagda, ulu-imbitar sa aton nga pamilya nga magkadto kamo diri kay amo ni birthday ni Inday, birthday ni Apo, birthday sa aton bata, ilikawan tananay, ha? Ma-celebrate lang ta kung daw halos ang tanan bakunado na. Importante nga hindi lang ta magtaas. Hindi mag-increase ang aton nga mga COVID cases diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Importante nga ma-sustain ta lang ang figure number of cases sang COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ano mga balita kabantayan nyo? Dugay-dugay report gikan sa aton siring nga mga patrol unit reporters sa Biyernes Gidison sa inyo palatuntunan Kapitolyo Provincial. Dalon ni Aksyon Eden Abuso. Mga nabakunahan sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental naglambot pa lang sa 12% sa total population. Una sa balita, una sa aksyon. Balita gikan naman sa New Government Center dalon ni Aksyon Artay Hopon. Guideline angot sa 24/7 nga COVID-19 vaccination drive sa syudad sang Bacolod. Talakayon pa lang sang EOC antes mag-umpisa ang programa sa masunod nga simana. Una sa balita, una sa aksyon. Mayo kayo nga aton nga mga city officials sa Bacolod very active, especially ang EOC, ang aton nga City Health Office. Of course, with the cooperation sa aton nga mga barangay official. Hindi ni mangin successful kag hindi ni mangin madidalagon without the support sang aton komunidad. Sa aton pumuloyo, of course. Kaya bisan nga programa sa LDO kung way nagaupod ang pumuloyo, tiway Ti kung sumahon ta, ang mapierdi, tao. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya ang tanang yan, himo naman sa gobyerno. Pero kung may mga tao, mga tiga-bagol. Nagapangalagab pa magpabakuna, ay nano mga sitwasyon. Minilyo na ang nagkakalamatay. Ginatos kalibo na ang nagkakalamatay. Minilyo na ang na apektuhan. Probaw maiban pagidya nga hindi magpati nga may COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ambot na sa inyo. Sa balita nasyonal, mga Pinoy hilway sa pagpamomba sa Kabul Airport sa Afghanistan. Pag-review sang layiangot sa
mandatory contributions sang PCSO sa iban nga mga opisina ginaduso. Aligasyon ni Presidente Duterte nga wala sang resulta ang investigasyon sang Senado ginkontra ni Senador Tito Soto. Registered voters sa Mayo 2022 nga eleksyon masobra 60 milyones na. Dugang nga pondo sa dugang masobra 17,000 ka mga health workers ginpangayo sa DBM PACC chairman nagpositibo sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na mga drag ko ang mga banner headlines sa Balita Nasional. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:11 na. This time, i-check na aton sa nga Patrol 2, ang aton sa nga Crosswind Patrol. Diba doon tayo kapagi kay Aksyon dyan diyan ang sitwasyon sa Bacolod kung trapiko ang pangabalan. Diri sa syudad sa Bacolod, may mga dalan pa diri kita nga nagyan kay ina nga daw magutok-gutok ang aton trapiko, especialmente dira sa home site area sang Bilamontete. Ang iban nga mga salakyan nagapangita na lang kundi mang laktod para malikawan man ang pagginutok sang pinaka mga dalanon sa area sang home site, Lopwest East, sa area sang Villamonte. Iba nagahimo na lang sang pamagib lang nga makapanglaktud nga hindi man madugayan. Importante, halong lanta. Okay? Aris Aksyon dyan. Check tang observation report sa ato sa patrol. Trapiko sa syudad sa Bacolod. Aksyon dyan. Was-was dyan. Fresh ka. Fresh ka Ang ang... babae nga naglaba. Awa, fresh ka gidya. Fresh ka gito ya. Hindi sa ago, hindi ago. Hindi ako do isda nga bago na bingwit. Ba! Ito isda ka bago. Hindi ka pisik-pisik pa eh. Gapisik-pisik, gapula-pula. Wow. Bukangan pa nga asang ya ara pa. Wow! Asang yara pa. Hello. Hello, hello. Asang. Hello, hello. Sunod na ang payroll. Happy payday. Para sa talaan. Para sa talaan. Hindi lang sa bana. Temprano pa, no? Happy payday. Temprano pa ba? Temprano pa, 20 city pa lang? Okay, Lunes lang alang kay ano na holiday. Ito, 31 eh. May 31 pa, Martis. Namatay tayo, no? Kapag mga pangalot na to, Iman. Araw. Ito, ini sugada. Nami, mga pizza, katapusan isang pizza, plus ang kalendaryo, kamo nang nami. O, kawalo kati, subong, kay para it's a Good Friday night. Ah. Isa pa na, gamako po, pero pilain na din ang ATM sa may Aksyon kay now. Ano pala ba, pila mo? Ato? May lagon tampe. Ano yung bangko man? DBP? O, do DBP, hindi bangko. Kalab-laba, pila sa mga tao. Dari kinaligan na mo man na, abansi man nga daan, ang antes na weekend. Abansi, manila ginapangano sa ibang lang mga kompanya siguro. Ako na partikramo na sa nagingagaw, di suksok lang karon sa ano, may magwa ka na karon nga kayo, ha? Kundi kalipay na sang tanan. Ang tupad mo na kakalipay na garo subong? Huwag niya problema. Kusabagay, May isa sa duha ni mo. Kusabagay, may nagasalig sweldo mong, no? Huwag di ka nagsimpo. Oh, may nagasalig sweldo, ya. Oo, kagati karon bisan karon pa sa gabi. May na problema, ya. Huwag di problema, ya. Mabalitaan ka man karon. Ninyo bugina pa. Isa pa na. Ay, dos sila pa. Bisan to, maglason si pa. Bisan sila pa. Uy, Dos sila pa. Dos sila pa. Away ka tilawaw. Dos sila pa, ha? Sila pa, si Manong ganiyog pahinay-hinay lang sa wanan-wanan to sawa. Doon ay problema sa kabuhi, no? Alay kami sa may area sa Barangay Tulok, tamba ko ti, musta da si Aksyon Bernie, okay lang? Okay man ko na. Okay lang si Bernie? Doon sa tudaan ko ng leader naman ko sa grupo to nila. Si Mayo Aksyon Bernie, dirahaya, no? Nakali kami sa area sa Barangay Talok, sulad sang Bago, sulad na sa may Sumag. Marami din sa ngapon, ligwa ding dalan sa may Sumag. Si kung may nagapaninda, Biyernes, pwede din sila kapamulya, pwede lang pamalaklon, mga utan, prutas. Kung nabalito ka budlay na yung magpa-downtown area, kung libertad daw. Kung nari ka din sa South Porzon na syudad, kinigwasan dala nun, diri sa Barangay Sumag, mga kaaksyon.
labi na stricto din na patuman ni Police Major Ichigoy bawal din mga obstruction sa dalanon na makalibot ding patrol masikop pag nila kay masawayan kageto hindi ka na magpasaway pa no kay kinatubig andil mag-aksyon ang pagpaparating bisan din lang para masigurado nila ang ligwa ang dalan maagyan sa tanan ng mga motorista and then siguro mga pamompra dari hapos para sa ila hindi sila mabulayan nila bilang ginakayo pagdaan sa gapo ng merkado publika no kaya sa rin apo naka-aksyon nakabigdaman din kalay to model ng sitwasyon kung mapikot at ang pagabalaan magkila ka mga pribado ang salakyan nga siguro nanda na nila doon na sila nagalabay sa may access road nila ang New Bacolod Road na nila Aksyon na Reka so sa likuan sa sumaan palusot sa Taydeka kung sa barangay Kaboga di ba nga salakyan doon nagalabay karami na apat na kalinya pag 2 lanes na sa kada ruta o kung nabi kada direksyon ng Aksyon na Reka malabi ang kayo subong mga almost 50% na tigleon at tapos na galapad ang dalan mayo kay galapad no Galing kisantang nagalapad ang dalan, nagdamo man nagatubo-tubo nga balay. Sa kilid ng dalan, no? Ibisa na mga duway na ni pabarawari ka ni, wala ni patag dre. Bisa na hanging nila nga, may nagpundasyon na nga kawayan, lagi problema, no? Gatubo-tubo dre sila sa may area, pasulod sa may barangay Kaboga. Kasi nga, mga patrol, actually, rin kami sa may bahin sa Alihis Araneta Road, Bocanigua, Birley, Subong, ibang nga salakyan, at tugid bisa may Hiburgo, Circumferential, kay Palm Site, Direksyon, Pabanga Metal. Abi, imanda, dali makamula bahin sa may Araneta, o Kaglakson, may gina problema, ang traffic, o sila nga po, masibanda, balila do mga amal na tariya, pero pangaman nito walang alam, yun. Kaya do diriya por tilig-ligwa din traffic ko serya sa Alihis Araneta, diri sa may barangay Singkang Airport, sunod sa magkaroon mga ka-aksyon, bisan papasulod ka sa may Golden Field, Radikto kapag tulang may flyover sa Magsaysay Erneta, sari nga po naka-aksyon, makarugdaman din kalay ito moderate to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagamalanda. Signan niya, ang segundo siya makanyampuas kagitayon sa intersection point, hindi kayo madilatar sa imo kantoan. Unless otherwise, kung ikaw, kung wala hindi kompleto yung lisensya, kay bisa na mo sa nigadlaw, perfeng libutay ka highway patrol group, kita na mo kay na, no? Sa may sumag nga kilalibot, sinidrik ang kundi na lang nga lugar, may mga motorized sa nga daan, nga mga personnel, pinagambiyong man sila subong apon, siguro pang inspection, pangatag kulukulba, blas mga driver nga ibang mga pasaway, kaya hindi ka mo pwede, ito naman pinagustos nila noon. Mo kita na ninag rin na mo ng flyover, kaligwa sa flyover, ibang nga private lakyan, takla sa flyover, para dumasudlan mas lakyan, kaya doon masado sa lakyan ang galabay kita mo ganun motorsiklo, ganun kaya hingagaw na lang kasi walang kunong karusot, pero bawal gita hindi kita pwede, hindi naman magpapanahog nila sa dalawang, hindi naman magkanadak, parikaroon sa jagin mo, pero kajutay sa lakyan, sa Araneta, do okay tikong birnes sako ganito nga dala noon kalabanan giro pala so no pa sa conferential road ang balila kay dikto sa mas lapad yung lapad mandri ang Araneta 6 lanes ni tikon na ligwa lang ito dala noon niya kapos sa mga salakyan rin na kami class kami sa may flyover ang masarangan niya sa negri 20 tons 20 pinuladas ganito sa ibang dress at kami yung problema o dasig lang nga biyahe ay hindi maka-aksyon na makalampuas git ang ibang mga salakyan. Pero ang patuloy kalin makina sa northern portion ng sunod sang Bacolod, nami makiting hindi kita mo sila kabugat ng trapiko duli sa area sa Dalan San Juan maka-aksyon. Bisan pa sa mahin bris ang Dalan Kituslao kadalan Aguinaldo. So presyo kita sang gatong sa pinakaulit nga presyo nagawa naton pinaka-minimum kung pinaka-barato diri nga ato nakitaan sa pinaka-dalagkog nga mga gasolina nagamboy 42 pesos may kuno tayo 2 pesos nga presyo sang krudo pero diri somewhere in area barangay Alihis in barangay Mansilingan may pinaka-puluson garigito hindi magpalarehos bla ang presyo sang krudo sa pinaka mga gasolina siguro base na yung light tagiya presyo sang gasolina nagamboy mga ka-aksyon 53 pesos to 57 pesos and 80 centavos mga ka-aksyon gasolina ina nagadepende man kung ano nga size ng gasolina kag kung diin ikaw nga gasolinahan nagabakal o kung nagapatugong mga ka-aksyon so far mga pinaka-uli nga sitwasyon namin pa diyempo na ito mamulubog na tani magpayon tugtog sa gabi para katikarandad di nga ito mga ka-aksyon kung may mga kalatuan sila pwede gid sila kamulubanding at saming basta nasunod lang sa nga mga health protocol
Subong nga hapon, ari na kami din sa mananam nga sitwasyon, balaligyan sang lechon nga Wow. nagkapangilay. Ang litson nyo kamahal no pilang kilo, kikinyentos kya po. 500 nagabarakang sobra pa sa adlawan. Ang isa ka adlaw sang nga tao minimum nga nga salary o conveyance 300 sobra lang. Oo. Ang lechon sobra pa sa isa ka adlaw nga trabaho. So kung hindi ka gusto, basi ma-high blood ka pa, hindi ka na lang anay, kung hindi gid ka saranga. Hindi ka nakabakal naman, pork lang po. Pwede, sindos kwenta? Oo, sukit ang dabla kay Donors. Donos. Ano? Bakal dabla? Te, kita rin doon na. Bakal dabla, sildo. Ninyo. Okay. Tirada, kapira, hala segundar. Sa ito mga kakson. Bakal ka kay Donors 150, pamana niya ka 200, bro. Gani man. Galing doon na sumo kami, doon na kami sa litso-litso ni. Gani. Kaya doon hindi kami kakaon. Oh. Kay doon na observera na mo basta doon kami nagsino. Kag kung may mga litson manok, litson baboy. Oh. May balita. Dayon naman hindi na mabakalitso na. Tanawa to kayo nakadala ka muli paagab. Ito ko din gintiro. Kalawa ka lang. Dala ka mo paagab. Manok? Dala ka mo paagab. Kundi gintiro. Kundi may kamukha pa nyapon nga gabi. Gani, ang iba sa lamig, sari si Mr. Ruben Tampos ang LTO. Nabalawara na pa niya po na. Pagbukad. May balita. Dito na rin vlogger. Why may mo? Why may mo? Kaya ba sa Dason, hindi na limtan ng litson kagad. Ang alam ay kay Doga Kadislasata, no? Mga kakso na patuloy kami sa area Drisan Galatizari sa Reneta. Muna pinakaroon sa Toson, sa palibot sa sulat sa makunod subong hapon. Pero sa ito mga kakso, basta mo siling panahon, namin manhigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghahambalan, isa lang ang sa patrol ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita. Una sa Salamat kinaksyon dyan na Diaz sa Third Live Report sa Patrol 2. Sitwasyon trapiko sa siyudad sa Bacolod. Balikan talaga sa aksyon dyan pag may time. Diri sa inyo siling pagpangalagad. Mga po nila kay Madam Divina C. Gracia. Madam Divina Gracia, damay hapon sa Manville Royal Subdivision sa Barangay Panokoy. Madam! Muna si Madam yung Divina Gracia yung always happy. Kinanglan, happy si Madam Divina Gracia. Si Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family da. Sa mga dungganon, boys taga monitor gid sa aton. Maman si Alex Monteza. Noel Amarda may hapon ha. Sa kay Martin Aliling daga kay Aisa Bantiran Malayang. Sa kay Everlyn Miranda na. Sa Suwarnaba kaga Miranda family sa Palacasur. Kinatamya ko man dira may hapon lang. Barrio Gare may hapon dira kay Melanie Calbas ga monitor gid siya. Sa aton sila nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid. Magabalik ang inyo sila palatuntunan when we come back. Balik ka report sa ato sa mga patrol unit reporters sa Aksyon Dinamoso. Pag-aksyonar tayo por pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pwede. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami ginagawan nga apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere,
si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanua. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:33. Dahil lagi sa report ni Aksyon Eden, Aksyon Art, kay masap ko na yun. Sinayhan ang mapalaron nga maka baton sang 500 pesos. Ara na, gina-check na mo na yung sinikalinya kung available na para nga mahibaluan ta kung nagakabagay bala ini sa iya ang ginapreparar ta nga 500 pesos sa mga jeepney drivers tabla, mga POJ drivers ta, mga sika driver, mga e-bike driver, mga taxi driver may ara kami nga para man sa inyo. Alasap ang importante nga nagapamati kamo sa Aksyon Radio magasugod ng atong sining promo para sa mga taxi driver, POJ driver, e-bike driver, para nga bisan paano may pulupintahon kamo kag may kulok kalingawan man kamo. Muna subong ang biyahe, subong do kapigado gid. Kinanglan nga may ara man tang promo para sa mga driver ta. Bisan paano makabulig-bulig man ta sa ila. Pangbugas-bugas dalagas. May paman para nga sudan. 500 pesos. Salbar ng isa mo ka tiligangan. Salbar ang isa mo ka tiligangan. May sudan ka pa. Oh. Polo pang grocery gamay. Ayos lang. Lagsa ka lang kita 500 mong sa dalan, pro. Kita ka 500. Di karaguro ang masiling ko nga isa sa pinakabuinas. Sa muning chimpo kag panahon nga tikiriwi pagyapon iti. Ang tanan nga hangla man mo. Nabinigay ng mga remedyo general bla. Gasalig mo lang tani sa extra job. Nabila nga job tani bla. Tiyanon mo kay mga pulo pandemic patangadaan ti daw kabudlay sa sitwasyon. No? Damo na nga bisan paano ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod pagi sa wala untat nga mga listeners naton. Makabalik man sa bisan paano
ang mabunasan lang. Kasi kung gusto naton kung dako lang budget, tanan, madaog mo. Kaling iti limitado man ang budget. No? So, gina-check na mo sa buong linya, sa aton sining nga winner. Sigurado ko siya gini ang aton nga madaog. Dali lang kay Ari na siya. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Basi ikaw na ang masunod na tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod. Sa anniversary sa ARB. Ari na siya. Mayong hapon. Mayong hapon. Mayong hapon. Oo, sino ka nili? Katrina Singson. Likod mo sa imo monitor, bi. Hinayan na yan lang, anay, bi. Ara na. Adjust mo ng bulyong. Oo, ara na. Hinay na yan. Labi ko nakatulog isang ibang monitor ka feedback ka. May headset ka mo ba? May headset? Hit. Daliya. Korea. Kaya karoon madisgrasya ang premyo. Ara na. Oo, ara na. Ara ka headset ka na. Okay. Katrina Singson. Oo. Barangay. Barangay 3. Ano nga Banua? Pontevedra. Damo na ka pamati Aksyon Radio? Alanggan. Damo ka pamati Aksyon Radio? Oo. Katrina. Si Katrina ni? Oo, ako si Katrina. Katrina, pala edad mo gani? 29. May bana? Oo, may bana. Pila ka bilog? Hindi ang bata. Ang bata. Dua. Gagmay pa. Ang akon nga subang 9 years old, ang agot ko 4. Gagmay pa. Laki baye? Oo, lalaki kag babae. Anong obra ni Mister? Wala na siya ubra subong. Ay, ngaw. PWD. Ha? May damage siya TL PWD ako nga bana. PWD ang bana mo. Ahay. Ikaw lang ang gabuhi sa bana mo, no? Oo, apply ko subong ma-abroad kay para may sustento ko sa mga bata ko. Kabay pa nga, pangamayuan ko na nga nga pag-apply, kabay pa nga matuma na kag balibantar, makamodel sa kapagoduhon. Kabay pa tani. Anong sa mga yung source ang imo nga income nga, ano ka? Kabaligyan, ano? Dili sa baybay, sir. Ito, kay lapit kami baybay. Ay, ano ba pangaon sa baybay? Da kayo daw kapuraot mo subong? Bigaw, hipon. Ay, hipon namin na himon, Bisaya. Ginamos. Oo, ginamos kay Bisaya blang hipon. Oo. Bo paborito ko gina may gamay nga sinama kag kalamansi agoy. Oo, namit, sir. Namit talaga laway ko may kanon ka na nga nag-aso-aso aragoy. Yabang. Dayo mga pangalot sa imong alipuduhan kaya nasaka ng dugo mo. Namit kaon pero ano man. Oo, basta igad ka baybay, namit kita kaon sigurado gid. Ako balay ko. Ara man sigad baybay, taga Balyadolid kuya. Pitay lang tagal sir. Oo, taga Balyadolid ko, taga barangay Sagwa, Banwa, Balyadolid. Amon balay lapat ginas baybay. Oo, tire amo man sir, lapit mo kami sa baybay. O sa una manghinas ko sa una, gapama ko sa una mga dawat ni bla mga kasagagmay blanan. Oo. Mga sulo sisi-sisi. Nagyan ko na sa una magbagyo gani gapangwa ko tahong. Oo. Mga tuwa. Wala di sir pangabuyan. Mga tuway nan. Muna nga mo sa una pangabuhi sa una sa Balyadolid sa una.
Oo, sir. Ti ti kanaluoy magaling kiti ikaw man lang gali ka pangabuhi I mean ikaw man lang gali ka sagud sa bana mo kiti PWD naman ang bana mo. Why? Aksidente ni siya sa motor, sir mo. Yung tiil ya, hindi yan na maano. Ano pa naman na paralyzed kiti Ilya? Ang tiil niya ginatamaan kay nautod ni siya ang ano mo, ang tulaan Ay niya. sus, ano na kumpol na siya? Hindi, nabalik lang siya pero hindi na siya mabed. Bala pari sa aton. Ah. Untay na lang gid. Untay na lang, way nagagiyo-giyo? Waay. Oh, Pero kanakat hoy. siya. Ay. Hindi na matikang, Matikang niya, sir, makalakat man siya. pero hindi gilawig. Oo. Ti ano why sige extra na pulo panday na sa tukatupal balay na may mga tulo kayo. Kung may ara, sir, maka-extra mas ako may ara. Ay, ti sige baka bay pa nga ang pag-apply mo abroad na baton kag mayon tong imo nga nalangtan kag imo amo Kabay pa, sir. ti sige ti ari sigurado ko libre ako ni masalbar gini ang bugas-bugas mo dalagas ni. Ay, salamat. Umugi na nga paligban. Oo, ti sige ini ugada ni ti buwas galing ka buwas mo ni Grosaga makuha guro mo premyo sa pira padala. Ate, sige, sir, okay lang, sir. Oh, may ma-text na sa imo tapos i-claim mo lang sa pira padala. Daog ka 500 pesos Okay, sir, bawda ko ginangabulig sa ako. Oo, magpa 500 pesos pala na kilo bugas, may sudaan ka na. Gani, sir. Ay, hay tinakaluyan ka man ni Lord kaysa kadamo-damo sang Gani, sir, kadamo-damo. Naisama ko sa napilian niyo. Oo, sa kadamo-damo sang gabuton di si Sil Elre kita nakagabot no nga taga-dulid man no, nya budi taga Putubigra Ate, sige, salamat, gid, sir. Yeah, Katrina Singson, salamat kasi mapapabati sa Aksyon Radio. Sige, yan na pabati, hindi ka magliso-liso radyo ha. Oo, sir, Hindi ka magsaylo-saylo sa ibang estasyon ha. sige, sir. Ang magsaylo sa imong nga estasyon patay. Patay huya. Sige, Katrina Singson, salamat gid, congratulations ha. Sir, salamat, man. Pabuta lang ng imo premyo buwas. Salamat. Sige, sir, salamat. Congratulations, God bless. Sabak sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sabak sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa kasabi. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Congratulations, Katrina Singson to no? Sa Barangay 3, Banua sang Pontevedra. Ay nakaluyan sinday Katrina. Salbar ang iyang bulugasan kag may ara pa nga paman sudan. Ayos! Amo nang resulta sang wala nyo untat nga pamati sa Aksyon Radio. Kaya basta may promo-promo kakaluyan, konswertihon ka sa kadamo-damo nga galabutan sinday Katrina gido. Di para gito sa iya kay pigado gidya. Ito yung balay aras tupad bye-bye. Good bye-bye. Kaya bana medyo PWD pa. Buti nakaluyan gi sinday Katrina, no? Kabay pa nga ang pag-apply mo sa abroad, mabaton kagmayo lang imo sinikon ang imo sini nga amo sa uli nga maabtan. Okay? Sige. Check na mga report na gikan sa atong sini nga mga patrol unit reporters. May hapon nila kay Ana Sinoro. Dayuho mo sinday Ana Sinoro. Si Kent Bulakawanisa sa may kwano sa Handumanan sa mga Bulakha kag Wanisa family may hapon nila sa inyo. Si Christian Roa sa mga Roa family sa Victorias, gamonitor gisila sa ato no. Si Aksyon Art sa Luanta kay lang alang signal ni Kwan. Ang signal ni Aksyon Edna Buso. Ari si Aksyon Art report gikan sa New Government Center. Aksyon Art may hapon. Oo. Regards ko sila ni Sergio Marie Vargas Siya lang yan. nakita na kami kay Nabla sila niya boss si Aksyon Art ng pamati permi ko kunagas kay magmamahaw ko bla. Okay, labot sila. Ang iya gali radyo gali abigon ang dayalan guba pati pagbukas gali Aksyon Radyo dayon. Na, isa pa nga. Yung grabe si Aksyon Art ga pamira sa sumo. Siya lang yan gano'n, siya lang yan. Papati-bati, malang na akong reaction Eric, masibay, bakla niya po bala siyang sa radyo.
Ara na. Matik na lang, Sir Jones, ah. Gani. Arasa ka pamati. Sa kaya kami kinamong gwapo yan kung silakyan nga tarak-tarak, no? Ano? Ang puti nga silakyan nga tarak-tarak, Suzuki. Ba Suzuki? Abi ko ang amphibious. Hindi. Suzuki, gwapo yung silakyan na dasig. Dasig? Oh, dasig. Siya, driver na yan. Sa driver nga ito, yung driver na dasig mo. Siya? Oo. Ate, galing ang dasig niya, hinay talaga na. Sila nga kung may programa na ko sa radyo, ang naman may sunduan, kasi sila man isumsuban ko lang kami. So kung galing Sir John, kasi siya, kalang kay mulo monitor ka lang da. Kami lang bala, si mo. Rasa. Papayal siya kanuaw? Ha? Papayal siya sa October? Ikaw ginagano campaign manager yan? Ako, awan niya. Libre ang paglawag siya ng pag-interview yan. Matik ka. Oh, matik eh. Siya nga yung nangalit na sinuduan niya, may mga ayaw kami sa akong ba? Pagkanta yan yung sigurados kapi alak sumerek. Oo. May mga ayaw na sige sir, kaya ikaw na bala sa kapi niya, file ka galing sa October. Ba't yato na mo sa radyo? Lahog lang na. Wala na mga plano, Sir Jones, na mag-servisyo sa inyo pagi pa sa eleksyon. Kundi hindi tayo nag-servisyo na nasa dugay na halin sa una sa probinsya. Na. Pagkadto sa Bacolod. Na. Siya lang ang tingog namon. Sa konseho. Maberte. Kompleto. Sampulan na Sir James, siguro mga 10,000 pala ng bulan. Tip. Ayan, sinyo. Alita ko sila nga hapon, kundi na si Dr. Crisolong na interview at Canada. Oo. May plano ako sa Eric, ang city mo nga magpatigayon balasang ginatawag na 24/7 vaccination drive. Ang buta malong sila, may sang lugar sa cooperation sa pinaka-private individual, magpatigayon sila sa pagbakuna sa COVID-19 vaccine. Oo. Pero ang gina-question na ito na amo na ginabot, gina-vaccination center committee naman na si Councilor Inisito Lovero, kung bala may guidelines na since na 24/7 sino ba lang pwede na makagawa? Kaya may harap kita curfew ang Eric sa Bacolod mo. Oo. Hindi man pwede ng tanan karon basi bala kon ang iban mahadapan ka pulis nga pasado na alas 10, mambal pa yan na ating mababaksin ko. Mula bla, sila nga actually i-discuss pa man nila ang mga guidelines nila. Kaya ining inisyatibo sa EOC, kabahin ini sa ginukomenda na may uding, sila nga padasigon ang pag-roll out ng vaccine na muna nga sila nga ang 24/7 na ginalantan nila ng imuon ng strategy na mang-infart na nila sa imuon sa City Government of Bacolod. Kaya doon ang padrin ni Councilor Inisito Lovero, expect siya within this weekend or antes pa man kay Martis na yung plano nga pag-umpisan. Pero kasi una na ito na sineri kasi nga fast food chain. Grabe na mo, mapatigayon sang pag-opening gising 24/7 yung vaccination drive. So, sila nga, madiskusyonan pa na mo ng mga guidelines para man na maklaro gid sa publiko. Yari ang palayag ni Councilor Inisito Lovero. Ang definitive gid nga guideline. Wala ko pa na makuha sa subong. Ang 24/7 na may mga kondisyones man na actually kung sino ang pwede maka-avail. Kasi ang aton nga prospect na pag-abot sa mga bakuna as soon as possible, naubos na sa aton nga mga kuan mo, mga tumuluyo, agud nga hindi kita magkinerdugay. And at the same time, ang aton mga recipients may malabot lang target time naton for herd immunity. Before pa mag-kick off sa Tuesday, dila na ma-settle gid ang kunano ang guidelines. That's right. I will check also kung ano mga definitive guidelines for that. But may madugang madonate sa Western Visayas sa mga sa palayag ni Councilor Inisito Lovero nga mo ang Chairman Committee on Vaccination Center. So, bantayan na nila kung ano mga updates yung discuss nila ng lugar ng mga guidelines para sa gusto, luyag magwa iya, kapin pagin ang may mga trabaho sa adlaw. Ay, tiyempo, pero sa dati, may araw sila sa panahon para nga magkanto sa vaccination center, anong sining 24/7 vaccination drive, masaya mo na ining chance nyo na
Magbanua. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon at tayo po lang sa balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon at tayo po report kika sa inyo Government Center. Batayan ng dugang sila karon nga report sa NGC ara na karon sa pagpangalagad sa Action Firing Line Action Brian Morden. Check tabi signal ni Action Eden kung available na siya. May hapon dira kay Nora Grabante sa Himamaylan City, si Roland Swanky dira sa barangay dira sa may Buena Vista Rizal, Puntipedra, no? Kami hapon dira kay Brion Nolbert baga monitor sa simong hapon sa aton sini nga pagpangalagad. Magabalik ang inyong sinipatutulan when we come back. Balik ang report sa ato sa Patrol Unit Reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. CG First Zero. Isa ka... Pasang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Balik din sa Malakad Balikat ato sila Patrol 2 si Aksyon Jan. Sa natipon niya sila mga report. Aksyon Jan, please come back. Actually, update sa shooting incident kagabi nga nagluntad dira mismo sa area sa Palangka Avenue, Barangay Jesulat, San Bacolod. Ining biktima mo to si Mark Bonan West na 34 anyos. According to the Police Station to Commander, Police Captain Paul Vincent Pindon, initially aksyonan ang sadto ang napreso bangod sa kaso nga pagupot sa illegal nga droga akay nilidakpan sa kabaybas operation naging kasartang Police Station number 1 diri mismo man sa may syudad sang Bacolod, particularly last adtong Hunyo 24, 2014. Sa impormasyon nga nabaton sa kapulisan, ini ang kaso nga ginpasaka sa iya na dismiss ini o kung gin-dismiss ang korte bagod nga may ara nga wala sang participation o kung wala na bala nagtambong sa mga hearing ang nagpasaka sang kaso batok sa iya aksyon ay kini siya nakagwa sa prisuan gidayon. Nag-request na ang kapulisan sa crime laboratory para sa ballistic kag possible cross-matching sang armas nga na-recover sa iya digtong sukbit o kasi hawak ang reaksyon ka karakip man ang mga bala nga na-recover sa crime scene. According to kay Pindon nga ang pamilya ang nagpakigangot na sa kapulisan kag napabutya nga hindi na sila interesado pa nga magpaidalom sa autopsy kag nagperma na sang refusal for autopsy action na Erika. Kaya investigator case, last June 24, 2014, kaagili siya na hope sa paglapas sa RA 9165 section 10. Pero ang kaso nga na-dismiss and ginadiga ka na ng file kung saan o na-dismiss ang kaso, no?
And ang dugang ka is subong nakahatag na sa request sa aton nga investigator and case sa crime lab for ballistics and possible cross-matching. Ang cross-matching nga ina-ubra, agod may maluan naton kung ang aromas nga nakuha sa pag hinakop or sa posesyon sa aton biktima may previous nga kaso or involved sa other related incidents. Katubong man na panugyan sa pamilya nga hindi na sila mag-autopsy kag mag-sign na lang sila sa refusal for autopsy. Aksyon is Police Captain Paul Vincent Tendon, ang Station Commander ng Station Number 2. Sa ating mga kaaksyon sa pagpauli sinatagset ng mga pulian, ang panibin magpanglipyos ng kalawasan. Ekta sa patrol ang taglibot sa Magbanua John Diaz. Ulas mo sa aksyon sa Magbanua Radyo. Sa balita, sa Do ka namin para chat karakata chimpo ko alang alangas salamat kay Aksyon Chan Diaz. Simo sa nga report. Dugang sila karon detalye sa action firing line. Sa report na aksyon nila sa Kapitolyo, Provincial kag New Government Center ni Action Art ay hupon. Action report afternoon edition Biyernes kay presentation mga takopin ni Tiporaryo balik ini buwas. Pwede rin sa ito technical partner studio broadcast sa engineer na naman madala back up kay IT expert Sir Elroy Dutilios dito sa transmitter control tower Barangay Talok sila sang bago si broadcast engineer chief engineer Noel Piñaran sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinabaya talos na ako dito temporaryo pero kita karon alas 10 to alas 11 Action Night Patrol Program ako naman si Action Eric Magbanua salamat gid si Mapamati Tubtubas, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo